Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon na naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Yes, inyo kubus nga lagad si Tita Wilma upo naman ninyo sa siniiyang hapon, Miyerkules nga adlaw, Disyembre 29, tuig 2021. Sa kutuman sa nga itong malabutan sa pagpangalagad sa sininga hapon na itong man pagpangamusta sa inyo sa mabugnaw. Magulugal-umon, magal-umon, gadya Tita Wilma. Dila magulugal-umon, kundi magal-umon kag mabugnaw nga panahon para sa inyo. Kamusta na lang dira sa inyo? Sa itong man mga kauturan dira nga ginbisitahan, kag nahatagan man sa bulig sang aton sa niya Operation Tulong Task Group, sang Action Radio Bacolod, ang aton man pagpangamusta sa inyo dira. Maayong hapon sa inyo. Sa kutob sa aton malabutan, pagi sa ilang mga radio, yes, opdenay kita sa 684 kHz. Sa mga nagaupoy naman online, ara ang Facebook page sa Action Radio Bacolod. Search nyo lang, Action Radio Bacolod 684. Nope, danay kita dira tugtog teknal stress. Kag makita man ninyo dira, mabasahan man ninyo ang mga videos, ang mga updated reports sang amon sini nga mga reporters kag mga anchorman sang amon news center. Mabasahan ninyo dira. Kag ara man pwede ka mo makabisita sa website sang Action Radio Bacolod. Search nyo lang. Pwede ka mo ka-login sa www.actionradiobacolod.com.ph. May radio man da. Pwede nyo man mag-click na. Kag sa pag-click ninyo sang radio, mag-updanay man kita sa gihapon. Kag magluwas pagid si Tita Wilma. Ay no pagid. Ara pagid sa YouTube, di ba? Sa YouTube naman, inyo lang dira iya ma-search ang Action Radio Bacolod Live. Kay ara gihapon, tanan nga mga public affairs programs ng Action Radio Bacolod, pwede gid ninyo iya nga makitaan kag mabatian. Live dira na kag magluwas pa gid sina sa aton man chat room sa Facebook Live sang tag sa programa sa Action Radio. Pwede ka mo maka-type kay maka-send sa inyong mga greetings, mga suggestions, recommendations na tungod man sa mga ginatalakay nga mga issues ng mga anchorman. Kag diri naman sa This Is My Life, inyo man mga greetings sa inyong mga palangga. Mga palangga nga to sa mga malayo nga lugar. Inyo man mga mensahe nga luyag ninyo ipalabot sa ila. Pasalamat na lang kita subong kay no nag-ayad gawa na ang eton sin internet connection. Notice ninyo, pero pila ka adlaw man ang igod sini kag uluog tas iba naton nga mga kauturan tungod ina sang kalitan ni bagyo udat sa aton. Gamay para sa mga kauturan naton nga nahulaan gidya. Nadulaan pangabuhian, nadulaan sang puluyan, pati ng ilang mga ginasagod ng mga kasapatan ng ilang mga talamnan, kasubo sina gid pa man panumdumon. Pero sa gihapon ang mga tawo nga wala nagdalok, ang mga tawo nga nagpaambit sang mga grasya nga ila na baton, ang mga grasya nga ila man ginaangkon sa karon nga bisan paano may mabaton man ang aton mga kauturan nga ginabudlayan kag nagaanto sa karon magluwas sa epekto sa pandemic ng COVID-19, pinakagkid, no? Ang
bagyo udet nga inyo. So sa mga naghatag man, sa mga nagsabat sa nga panawagan sa kahanginan, sa inyo madamo gid nga salamat. Tigin kargahan to sa mga nagpadala sa mga cash donations nila na tigin convert man to gin convert gin pabakal no sa mga pagkaon ilimnon nga tubig kag gin pang repack no sa mga grupo diri sa estasyon sa Action Radio no ara man nga aton sini ginbululigan man diri mismo sa Action Radio sa pag-repack nag-upod man ang aton sini mga research ang research team na ang mga field researchers naton, ang aton sini mga opisyal sa OTTG, kag siyempre man upod wala pakialam amon station manager kung ano man da basta sige man siya pamutos bulig sang inyo mga ginpalabot nga bulig diri sa Action Radio Bacolod para sa aton man mga kauturan nga nagaantos sa karon. So aton man ginapasalamatan ang mga nagpalabot sang ila sinibulig paagi man sa Action Radio Bacolod. Napuslan naton ang mga stars nga inyo man ginapang-send sa mga live videos sang Action Radio Bacolod. Salamat madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Kay na mga stars nga inyo nga ginasend, ti suma total tama kadamo gid ma-convert into cash. So nakabulig man dako sa ginpatigayon iya nga pagpanghatag sang bulig sa aton mga kauturan nga nabiktima ni Bagyo Udet didto sa sur nga bahin sang Negros Occidental. Nasiling ko hindi kamo magdalok bisan paano gagmay lang. Magluwas no, syempre napasalamatan nato ni mga nag-heart like sa mga programa, especially diri sa This Is My Life. Thank you so much from the bottom ginaya of my heart, from the bottom of our heart sa inyo tanan. Ang mga nag-heart like din ang nag-send sa mga stars, nag-share sa programa, kay inaabi ninyo kung ano, makabuligid para sa aton, nga bisan paano, makabulig man kita sa aton mga kauturan. In some other way. Di ba la? Amo na siling naton, kay nga sa mga maalwan, ang paghatag naton hindi dapat nga bilog nga kalibutan ang makahibalo kag iwaragwag ipabugal, di ba la? Ang importante halin sa alibutod sang tagsa naton kabalatsyagon ang pagpalabot sang aton bulig sa aton mga nagaantos sa karon. Bawa kabati gid siya nag-send gid sa dayon stars. Thank you good ma'am na pang isa-isahon ta may nakaron ang mga naka-online nga nagapang-send sang stars. Thank you gid sa inyo na ilabi na nga sa gwa sang pungsod nga mga kauturan naton nga mga Filipino nga ara yan nagatrabaho sa iban nga pungsod, naga-worry man sa ila sini pamilya, wala man sila nagadingot. Wala man sila nagadalok sang ila sini blessing para sa mga nagaantos naton nga mga kauturan. Kagkaron aton man ni ihagtag on air no ang mga palabot sang ila sinibulig sa ginpatigayon man nga relief operations sa Operation Tulong Task Group no aton mga donors. Saludo man ta sa LBC kay nga naging paggamit man nilang isa nila ka truck ang isa nila ka van para nga mag-transport sa mga ginpang repack iya para sa aton sa mga kauturan. So, pasalamatan man naton dira no sa may bahin sang kanto ni kadu didto gid nagpadulong didto gid dyan, hindi lang yata wait daw. Didto gid nagpadulong ang aton sinim mga kaupdanan special sa pagpanguna man sa amon station manager action nona di maalam magbanwa. Kag yes sa inyo man dira salamat man. Kag sa mga nag-amuma dira sa ila sa inyo, God bless gid. Kag sa mga sa aton mga donors, ang tanan nga inyo ginpaambit indi man kami ang makabalik para sa inyo kaalwan ang mahal nga Dios ang bahala sa pagbalik sang grasya nga inyo ginpaambit sa mga kubos. Sa aton mga kauturan nga nahulan tungod sang kalamidad nga wala gid naton gina-expectar tanan, no? Okay na iya Tita Wilma, wala ginaiya problema. Ikay nga mahatag 100 folds ang balik sina. Basta wholeheartedly nga ginahatag mo.
Hay nga mga anak, kung nangaton man panahon, baw pag-asa, na silingsang pag-asa, wet, cloudy Wednesday, ang ma-experiensyahan na iton sa bugos nga pungsod Pilipinas. At sing ganun niya, magalumon, kag medyo madulum-dulum, masanaaw, pero madulum-dulum ang aton kalangitan tungod sining northeast monsoon, pero diri sa ito nag-apekto iya sa Visayas kag Mindanao shear line. Tungod sa shear line kag tungod man sang ITCZ. Sa kapamangko Tita Wilma wala bagyo bo ang mga anak hindi nyo man po pangayuay na. Kung pwede nga wala na lang sa may magsulod. Antes iya magsulod ang year 2022, pasalamatan gid naton ina na. Pasalamatan gid naton ina. Okay lang na nga amulin nga mag-ulan-ulan gamay kang magulugalom lang kiti kuha nagin man subong ya wet season nagin man hindi lang bala makahatag kahalitan sa atong tanan. Hay ho, oh Lord, pamatiin man kami. Okay. Yes, alaw na 57 Action Radio Philippine Standard Time. Subong iya nga adlaw sa nahambala ni Tita Wilma ano gani? Disyembre 29 na tuig 2021 bantayan man ninyo karon si Tita Wilma magabunot man sang isa naton ka winner sang 500 pesos nga cash sinwayhan sa mga may entry diri na sa mga nakapadala sang ila sini entry para sa aton sa pamaskwa sa ARB or sulit ang pamaskwa sa Action Radio Bacolod. Gani alert ang inyong mga cellphone, mga ringing tones ninyo, something nagaandar ang inyong mga radio para pag-ring. Ay, wala ko na ba tiyagan? Hindi natin inamarason. Hindi natin inamarason. Kinanglan alert kita para nga makaangkon kita 500 pesos nga cash. Di makadugang pa na ipang medianoche natin sa katapusan, pagsugalaw na ito sa bagong tuig, di ba? Okay, at Tita Wilma, kag sa siniman nga hapon, si Tita Wilma magabasa man sang isa kasulat, kag ang aton may tag sa ka-horoscope, kag kung may tiyempo pa kita, mahigtag naman ta informasyon sa inyo, ti preparasyon man sa aton pag sugalaw sang bagong tuig. Ano ang mga prutas naton, mga maswerte nga prutas, nga maprepara naton sa aton 12 fruits, ang ginatumo ni Tita Wilma, ang mga responsable sa tegsa naton kapuluyan. Although nga iniya, ang iban wala nagapati, do tradisyon tani na ni iya, nga ginahimo naton every year. Pati ka man, salamat. Kung hindi ka man magpati, imo na ina. Salamat man gihapon. Di pala Tita Wilma? Yes, oo na. Alauna 58, Action Radio Philippine Standard Time. Pero abi ninyo bala mga anak, sa survey sa Social Weather Station, madamo sa gihapon ang mga Filipinos nga wala gid nagakadulaan sa paglaom. Wala sila or kita mismo, consider naton kaugalingon, wala kita, isa kita sa nagpadayon nga nagalaom, nagasalig nga sa pagsulod sang bagong tuig 2022. Makalampuwas na kita sa aton mga gina-eksperyensya. This is survey, nagapati naman ang resulta dira. Jutay, batok iya sa pandemic levels ang mga nagapati nga mangin maayo nga nagalaom nga mangin maayo ang 2022 ay abaw mga anak na masilin. Pero mataas sa gihapon ang porsyento sa mga Filipino nga puno sang paglaom. Hindi mo na sila natin, hindi gid kita iya magdula sang paglaom sa pagsugalaw sang bagong tuig. Kaya kung lang taon, ikadwa na ini nga consecutive years or sunod-sunod nga tuig nga mas manubo na kumpara sa itong panahon nga wala pa isang COVID-19. Sige lang kita sige lang kita padayon lang kita and go. Kaya isa pagid gali antes man Tita Wilma magkomersyal, antes man kita magkomersyal, ang natungod sa pagsugalaw naton sa bagong tuig hindi malikawan, may ara na gid man nga subong palang pinalupok na mo ba mga anak paghilinay-hinay kamo. Kaya nga as a reports ng Department of Health, abi ninyo pila na may 25 na
nga 25 na on records ang Acton fireworks-related injuries base na sa reports ng Department of Health. Baw, kaing nagdugang duha bago nga kaso na. Kag sa reports ng Department of Health, abi ninyo, ang mga nagakabiktima, no sini, sampalupok, ang mga kabataan nga nagaedad, anong katuig pa ibabo? 6 years old to 34 years old. Sa 25 nga ininan. 6 to 34 years old. Ginikanan na responsibilidad maneton. Ilabi pang mga kabataan nga magagmay pa. Na painchindi-inchindihon lang neton sila. Kay nga abaw, kabudlay kid. Mahilibion lang na sila pero sinong ga-suffer ang ginikanan sa gihapon. Okay, let's 2-1 Action Radio Philippine Standard Time sa inyo man mga pagkinanglan sa mga preska kag mga taho. Action Radio. Action Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Ako, sa mga naka-online, anay walang dira sa inyo, na wow, mayong hapon. Salamat gid sa inyo pag-upo diya sa This Is My Life. Dira baga unagid imbukada garakak si Sir Meleli Oligo. No, thank you gid sir. Live from Bani Cafe sa Tangob, Tawi. God bless. Likewise, sir. Ma'am Ana Sinoro, thanks for the big heart you sent. Ate Kim Iriman, the cutest. Kamusta na ikaw? Good afternoon kuno, Tita Wilma. Edilaos, good afternoon, Tita Wilma. Ari kami gyapon ni Nanay Isabel, monitor sa Victoria City. Thank you, kids. Salamat man sa inyo.
Please, ma'am, tamyaw, tawi, ma'am. Yes, kay Ma'am Vanessa Starmeo, kay Doc Matt, kay Jinky Dialagdon, kay Noel Amar, and Sir Alex Montesa. Both si Sir Alex Montesa, pangayo, gidispensa. Nga wala siya naka-online kahit kung problema kung internet connection. Basta ara lang siya sa radyo. 5 sirs, salamat gid. Okay man na gyapon, ha? Okay, Ma'am Ana. Mabugnaw nga hapon, Tito We. Monitor lang kami di with Dad. Dad Janice and Tuto Ian J. Salamat gid. In the Ronery Hidetrava. Sa bugos na nga pamilya, advance Happy New Year na nga daan. Mayong hapon, Tito We. Stay safe kita tanan sa mainulanon nga panahon. God bless. Hali naman na iya ka Inday Ruchel Fulgencio Susana. No? Inday Ruchel, halong man. Sa inyo dira, kamusta man. Kay Juvie Monares, good afternoon, Tito Wilma. Kay Inday Christine Minyas Villalobos, mayong hapon to. Ma'am, thank you, Gid, for sending us the stars. Na Ana Sinoro, thumbs up gid si ma'am. Okay ka lang na. Mayong hapon naka-online manupod sa iton si Nining Mopra. Sobre Vega. Mayong hapon day we. Merry Christmas and Happy New Year. Mayong hapon maning salamat gid, no? Sa inyo man bugos nga panimalay. Okay lang? Yes, okay lang. Mayong hapon dito watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Happy New Year. Likewise, man sa imo Antonio Beronio and sa imo man bugos nga pamilya. Aha. Wala gihapon magkaladula. Kapalupok, no? Magkalakumpol kamot na nila. Sir Mileli Uligo, i-remind ta lang sila, ano, para makahalong man sila. Wow, Tita We, good PM. Amat-amat nagabalik ang signal. Kag sakto, Tita We. Kung magkahatag ikaw sa mga utod mo, feel happy kagid. Same sa mga utod namon sa Sipalay, nga bisan tubig, bayo, kag mga foods, amon gina-share dito. Very happy gid sila. Nag-visit kami dito, Tita. Wow, kita nami lang ino. So, God bless man sa inyo. Na stay safe ko no, and God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgie Alpinda. Inday Giselle Franco, all the way from Maaw, di ba? Good afternoon lang dira sa imo. Kasabugos man nga pamilya. Merry Christmas man. Salamat gid. Melody Calvas. Good noon, Inday Wilma. Ba, ha? Kag Ati Kim, naga-online man da sila ni Inday Ron na Inday Ron na Hidetrava kag sinining mo praman. Salamat man dira sa inyo. Tuto Philip Ken Alonso Guy. Merry Christmas sa imo and advance Happy New Year. Para man sa bugos nga pamilya. No? Wilma Inocencio Cabarles. Salamat gid. Inday Giselle Franco sa bugos nga pamilya. Merry Christmas man ha. Okay, enough lang na anay. Balikan lang na karon ni Tita Wilma. Pagkatapos man, ha, dugay-dugay. Gani relax lang ka mo dira. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo.
Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time, traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time, traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time, traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time, traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time, traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay.
Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong letter sender sa karon nga hapon, nagapatawag siya sa ngalan Frida. Kag ang sulat ni Frida nagasiling, Dear Tita Wilma, sa messenger ko ni nako nakuha nga iya ginpadala. Mayong hapon lang sa tanan-tanan gid nga tagpalamati sang Action Radio Bacolod, labi gid sa This Is My Life. Tita Wilma, gusto ko man nga ipaambit ang istorya sang akon kabuhi. Ako gali si Frida, kompleto ko nga ngalan Godofrida. Ang akon istorya, kabaluka, sang una, may sarang-sarang pa ako sa kabuhi. Pero, may pagbago nga natabo. Siling sa mga friends ko, inatungod sa sobra ko nga kaayo kag sa akon pagka mabinuligon.
50 na ang akon edad, Tita Wilma. Byuda na ako, may bata nga nag-eskwela na sa college, galing nag-untat, kay wala na ako igasto sa iya edukasyon. Ang balatyagon ko, Tita Wilma, madali nga matandog, ilabi na sa mga tao nga ara sa ital-ital nga sitwasyon. Ilabi na ako nagaproblema na nungod sa ila health. Kung pigado gin man sila, ang ila kwarta nga ginahulam, wala ko ginapasakaan. Depende sa sitwasyon, Baperte. Nagapautang man ako sa kaan, tungod inang akon pangabuhian. Husto-hustuhan man ang paghatag ko sang ang paghatag ko sang saka sa ginapahulam ko. Ina lang ang akon gamay nga negosyo nga nagabuhi man sa akon pamilya. Nga kinahanglan makapulos man ako. Hindi man sobra-sobra gid, tita, kung magpasaka ako, kay may kahadlok man ko sa Diyos mo, na may question mark, kag nabalaan ko nga sala ina para sa iya. Isa ka bes, ginpalapitan ako sang isa ko kag ginakabig close friend o kung suod nga abyan, para sa ato ng close friend, di ba? Suod nga abyan. Isa siya sa mga nabuligan ko sang una. May manggad saya, tita. Manggad, ganyang gingamit siya. May manggad siya, tita, ikumparar sa akon. Abi mo, kung anong natabo, tungod sa nakita ko nga ina, nagsalig man ako sa iya. Ginpahulam ko siya sang ikapital man niya kay may ara bago nga negosyo. Okay naman, kinabayaran niya sa una. Galing, sang ulihi, nagtanyag siya sa akon nga mag-invest, dako-dako ta, milyones, sa isa ka investment scheme. Nainganyo man ako. Sa una nga duha ka bulan, nakabaton pa ko dako, Tita Wilma. Halin sa investment ko. Pero ang masakit, pagkatapos sa to, wala na, nadula na. Nabalitaan ko na lang ang abyan ko, kung diin-diin, nga lugar na kalabot. Nabalitaan ko nga nakapapalawan siya kag didto pagkalikad, nabalaan ko naman nga ara siya sa Manila. Naluoy man ko sa iya, Tita Wilma. Ang iya lang gid rason nga wala gid siya kabalo. Nga isa gali ka scam ang negosyo nga iya nasudlan. Di diri sa amon lugar. Damo siya mga friends, dala na ko dira, nga ulamid gid ko. Amo na nga subong, namigado gid ko. Ginsulat ko ni, para hindi magpangayo advice, kundi para magserbi leksyon ang akon kasaysayan sa iban. Nga hindi gid magpati, dali-dali, kung may mag-inganyo nga mag-invest, kay ako gani close friend ko na gid, amo pa ang nag-into sa akon. Ilabi na sa online, Tita Wilma, halong gid kamo. Ari lang ko malapit sa Bacolod. Ari lang kami, Tita Wilma, sa Iloilo. Salamat gid
Frida. Nakita mo na, no? Okay, nakakuha man din sa interest sa aton kay ti mabatian ta bala sa mga balita, no? Mga mabiktima sang may ning mag-invest kay amo ni natawag nila nga investment scam. Masiling may ara ka 2,000, 3,000, 5,000 sa isa ka semana mabaton mo amo niyo nga kwarta ho. Di primero isa, 2, 3, 4 ka semana da okay pa. Pero kinanglan may ma-convince ka man nga mag-invest, di ba? Doon mga mo na. Kaya kung kaisa nga bisan sa aton online sa chat room naton, may ara nga gulpi lang iya manamyaw. Once nga magkapanamyaw na, ay gulpi lang siya iya nga convert nga, mang-inganyo nga nami ni ho, diri na, huwag ko nga expectar nga makabaton ko sa mga amusina, di ba? Amo ni kada ko nga kantidad. Yes, ti ikaw, kung wala ka man hinalungong, maganyat ka, madala ka. Di mas masakit-sakit ining kay Frida nga natabo. Kay nga suod mo pa nga abyan, hindi lang ikaw ang nabiktima, sina Inday Frida, kadamo na sa mga nagligad to gani. Di ba may issues ang bugas agin tackle dari sa Action Radio nga nabiktima man to ang aton mga kauturan. Kadamo sang mga pamaagi para nga mapatalang ang mga tawo. Mapapati nga kung ikaw naman, mo na bala, nga kung ikaw naman kadasing man sa imo inganyuhon, di kay pinsaron mo bala ma-invest ka lang amo na deson mahulat ka lang o may hagaron ka lang mag-invest man amo na. Okay, first, second, and third, let's say mo butangan mo kung simanal, kung binulan, una, duha nga ikbulan, 3 ka bulan, daw kanami pa. Deson daw ano lang, madula nga daw aso sa panulukan sang tanan. Amo nang iban, nga nagabinulagay. May ara, di ba? Mga bana nila, seaman ato sa abroad, ang ilang nga na-save nga kwarta, gin-invest nila, di na intulin, nagresulta sa wala. I know, ang guwa, no? Actually, kadamo sa maka-relate sa imo Inday Frida, no? Sa imo istorya, na? Pero, kung lang tawon, although ng imo lo negosyo, ang imo ya palang abuhian nami, natani, na? Kung lang tawon na ton, insakto man ikaw ginaako mo man nga ang pagpasaka sang kwarta kung sabagay ako hindi ko na pabor mo nga mapahulam kasi sika pareho mo pasakaan tigang kiti sa imo amo na iya ang means of earning mo ang imo pamaagi para mabuhi mo imo pamilya kiti po suno sa imo hindi kagin man niya sila nga mga 5-6 mga may ara di ba sa 1,000 isa ka gatos ang saka duwam no 5-6 no 5-6 nan ti kung lang tawon, abi mo, hindi mo yan maano kaugalingon mo kung ano. Kaya nga, kung tanawon, mas maswerte ka sa friend mo nga ato. Kaya nga, tinlo yung konsensya mo. Di na siya. Gatalang-talang siya, kundi yan. Kaya nga, ako may, maano siya, ma-monitor siya nga ara, dira. Malagyo naman siya, kaya nagdangop ka mo sa legal mo. Kaya mo na nga ginalagas man siya. Ay, ho. Importante lang gid tinlo ang konsensya mo, ara kagihapon sa lugar kung diin man ikaw, mahimo mo gihapon ang imo mahimo sang una, kung masakit man para sa imo nga kadako sang gin-invest mo didto, kag nabiktima ikaw sang scam nga ina. Dako gin man ang epekto sa imo emotionally, mentally, apektado pating pagpangabuhi mo. Kag nangin rason, ngang bata mo wala makapadayon sa iya pag-eskwela. Diba? Kay kapin pa kung na ang bata mo ara nag-eskwela sa isa ka private school, kag kilala nga eskwelahan, medyo mahal-mahal ang matrikula, ti sakit ginman sa ulo. Resulta, hindi ani makapadayon ng imo anak. Pero, lantawon mo ang subong, kag ang palaabuton. Ang nakaligad, talik din na to. Biit, bay na, natabo na to. Pangamuyo ka na lang kay Lord. Buligan niya ka, tagaan niya kaduga nga strength, tagaan niya kaduga nga encouragement, hatagan pagid niya ikaw sang dugang pagid nga mga ideas kung paano ikaw makabangon sa imo sitwasyon, kag mapadayon mo ang madamo nga maayo mo nga mga handom sa imo kabuhi kag sa imo man pamilya. Amo na lang na tandaan mo lang, isa kadako nga leksyon ang natabo sa kabuhi mo na hindi ka na sa liwat, magpadala-dala kag magpadali-dali sa
desisyon. Gintagaan ikaw sang paminsaron, gintagaan kita sang kaalam, nga sa madason, hindi na ina masulit pa. Gamito na ito nila sang husto. Kung may ara, i-offer naman sa imo, nga nami iyang klase, kag nami ang benefits sini, di ka dayon padali-dali naman pamati kag pati. Hindi nga gilayon agad-agad ka nga i-grab mo ina. Ay, oo. Amo na siling ko sa mga kauturan naton, may mag-pop up gani sa chat room naton. Basahon kung first part ang sugpon niya, hindi amo, dasun sunod-sunod, ga-mention gid ko ni Air. Ina reminders gid sa inyo mga palangga, na nga hindi gid kita magpadala-dala. Ay, ho. Siguro, Inday, Frida, may ara ka pa manabilin sa mga savings, sa mga gida. Sa savings mo, bisan gamay lang. Sugod ka naman sa puno no? Gamita ina sa panugod. Liwat, bangon ikaw, amat-amaton mo ina, kag samtang amat-amat ka nagabangon, bulig ka sa mga dapat buligan. Hindi mo pag-ihigot ang kaugalingon mo sa sitwasyon nga nakatag sa imo sang kalisod kag kasakit kag pag-anto sa karon. Padayunay ang kabuhi mo kay nga life is beautiful kuno mo. Life is beautiful and full of challenges kag kinahanglan ma-appreciate naton ang katahom sa aton kabuhi. Upod sa iya pagbuot para sa aton. Nga hindi naton siya pagkalimtan as always. Di bala, amo lang na ang matugda ni Tita Wilma. Magpakabakod ka lang. Magpakabakod ka lang, kag pabakura man ang imo pagsalig kag pagtuo sa mahal nga Dios. Hindi ka magdulas ang paglaom. Kundo mabulubudlay gid ang pagbangon kag nagapabilin ka sa tama gid ka puraot financially tungod ang bata mo nakaundot sa pag-eskwela, eksplikar sa iya. Nga kung gusto niya makapadayon ka makatapos sang kurso niya o kung wala man ang iya kurso sa mga eskwelahan, colleges or universities ng isang gobyerno, makuha kay may credit man ng iban nga mga subjects. Kung magpa-assess siya, nga magkuha lang anay sa kung man nga kurso, kaya hindi man siya magbalik sa first year mo. Kaya arang mga minor subjects, credited man ina, depende sa kurso nga mapili niya. And then pagkatapos, kung gusto i-pursue ang iya nga una, gid ka gusto ya gid nga kurso, pwede niya inaimon. Magbuligay lang ka mo, mag-intsindihan ay kag magpalanggaanay. Ay na Frida, Merry Christmas and Happy New Year. Ina lang ang magtugda ni Tita Wilma sa imo sinisitwasyon. Ha? Okay, apa mo ka na bala. Gandi sa mga palangga naton dira nga mga patagpalamati ang inyo man mga storya sa kabuhi sa nasiling na naton. Ina makahatag man inspirasyon, makahatag man leksyon sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati nga nagaupod sa kahapon diri sa This Is My Life or magamit man nila bilang pala hinandigan sa adlaw-adlaw nila nga pagpangabuhi. Problema nga gusto ninyo pangayuan kag yes mamatian man ang opinion kag advice ni Tita Wilma. Isulat lang ina, ipadala din sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Pwede man mapadala sa aton sa Facebook page saying This Is My Life. Ang account name is Action Wilma Sugaton. Kag pwede man sa ito na personal iyang account, Wilma Antupina Sugaton. Mabayton tayo na personally, wala sa may makabasa si Tita Wel. Alas 2:34, Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon mabunot kami sang aton sa ni winner para sa SAP sa ARB. Pagkatapos ang pila ka mga importante man nga mga commercials. Napatihan nga maka-improve sa body sensitivity to insulin. Pero hindi enough nga vitamin D ang mahatag sang sunshine kag diet lamang. Gani, magtumar sang Life Extension Vitamin D3 adlaw-adlaw. Supports your heart, brain, and more. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Nag-champion, super power na. Mura siya! Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na! Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit.
Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangod ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Paskwa ang panahon sang pagpalanggaanay kag paghinirupay. Yari ang mensahe. Ini ang inyong konsihal, CJ Nido Olvido, nga panamyaw sa inyo sa isa ka malipayon nga Paskwa kag isa ka minaswagon nga bag-ong tuig. Subong, yara na kita sa duwa ka tuig sa pandemya. Gani bilang isa ka disnon, gapati ako nga ginatubang ta inis sa may kabakod, kaisog, kag dako nga pagtuo sa Ginoo. Dako gid ang amon pagpasalamat sa inyong pag-ugyon sa ginapatuman ta nga vaccination drive. Keep safe, ka God bless atong tanan. Pinapakilala, Herbworks Serpentina Capsule. Anti-cancer, antioxidant, makabulig panubos ang blood sugar sa mga diabetiko, makapanubos sa blood pressure, good for the heart, sabat sa imo problema sa katulugon, makapadula sa mga allergies kag makapakod sa aton immune system para kontra COVID-19. Herbworks Serpentina Capsule, the herb that works. Approved by Food and Drugs Administration with no approved therapeutic claim. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Life Extension Vitamin D3. Ang mga nagibusog o wala nakatake ng vitamin D3 supplement, posible magka-pre-eclampsia. Mag-Life Extension Vitamin D3 for stronger immunity kag para makalikaw sa pre-eclampsia during pregnancy. Worried ka ba? It's green coffee every... Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope. Kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Philippine Standard Time ay abaw ara gali dira si sa Isabela Inday Wilma Inocencio Cawarles. Happy New Year kuno Tita Wilma. Si Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon Ma'am Wilma. Advance Happy New Year to you and your family circle. God bless you and more power to ARB at 52. Tuto Jan Acosta. Tita Wilma, good PM. Hi. Monitor lang kami di kay Inday Ivy Alvarez. Kag sa mga taga Purok Paho, Barangay Dulao, Bago City. Tani, magsiga na. Salamat, Tita Wilma. O masiga, gina. Be more patience lang. Patience, and more patience. Kay ano nyo gid na, maangko nyo gid ang kasanag sang palibot. Padayon, anay si Tita Wilma, dali gid lang antes man si Tita Wilma mag-horoscope, mabunot anay kita sang aton winner para sa SUP sa ARB. SUP Pamaskwa sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Okay. Abitan aunta kung ara rin siya sa atong linya. Hello, mayong hapon. Mayong hapon. Wow, mayong hapon. Merry Christmas. Happy Christmas. Happy New Year. Abo.
Salamat, Git. Dadi do swerte, kaya nabunutan kay nakasabat ikaw. Taga-diin gani? Kaya mabini, Valladolid. Abo malapit-lapit, barangay Mabini, Valladolid. Si Jeronimo ne? Oh, Jeronimo Vergara. Oh, Jeronimo Vergara. Pila ng edad ta? 54. Sorry, pila? 54. 54, 54? Oo. Aba, bata pa. Well, anyway, Sir Jeronimo, ikaw nabunutan naton sa siniyang itiyon. So, magabato ni sa 500 pesos nga cash. Ang mga baylanggit si Tita Wilma, since ikaw nagkapamatik ang naupo dito sa Action Radio, mabatian kag familiar kag isang amon si Tagline, no? Ginahambal sa amon mga reporter, sa amon si mga anchorman kon magpaalam sa ila programa or sa report. Pwede ka lang makasugpon kay Tita Wilma. Ako ang di mahambal. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Bacolod. Oh, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ha? Unahon mong Bacolod sa liwat, ha? Kinanglan may force, kinanglan do Pascuagid, ha? Sa Bacolod Action Radio. Okay? Una sa balita, una sa aksyon. Una sa Bacolod. Una sa balita, Action Radio Bacolod. Nakulbaan sa. Well, anyway, okay na. Congratulations, Sir Jeronimo, na winner na ikaw. Basta, bisan ano pa ni mo, kabalo sang imo inugambal kung na mabalan mo nga ginapamatian ka sa radyo, kubakubahan kagin. Okay. Congratulations. Hulaton mo lang, sir, ang text sa imo sa Remittance Center para sa imo sining reference code sa pag-claim sa imo sining premyo, ha? Okay. Kag kung sino man ang sender. Okay. Congratulations. God bless. Bye-bye. Bye. Okay. Sa Pamasqua sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio number 1. Okay, salamat gid sa imo, Sir Jeronimo Vergara. Siya atong winner sinisiningi ang ation. Aga kabagloko way na sila kabatyag pero kabaloko nga nabatyagan mo man ang kulba. Basta mo kapin pa ang mga tupad balay mo daga pamati ati hugin na. Anyway, okay lang na, sir. Thank you gid and congratulations to the Philip Ken Alonzo gay kaina na nag-greet ko na ikaw, no? Hambal ko pa gani. Merry Christmas and Happy New Year. Okay. So sa siningabahin, antes man si Tita Wilma magbasa nga itong horoscope, luyag man natin na i-greet sang happy anniversary, no, happy wedding anniversary kay Mama Lu, kag kay Sir Larry Fuentes. Congrats sa inyo. Congrats gina. And more happiness and more blessings sa inyo. And stay healthy, of course. Horoscope na kita. Para sa horoscope niya sang tagsa-tagsa sa siniya nga hapon, bantay ninyo tagsa man ka zodiac sign, unahon neton ang Capricorn. Ano bala ang kapalaran sa mga Capricorn karon nga adlaw? Oy, lingaw-lingaw lang niyang ato niya, ha? Lingaw-lingaw lang ina. Ang mga Capricorn karon nga adlaw, mag-improve ang imo mga eksperyensya. Ina nga mga eksperyensya amo ang makahatag sa imo sang kabakod para nga mangin madinalagon ikaw sa imo trabaho or sa imo manhandom. Magpakabakod ka lang. Magpakabakod ka bisan pa sa mga pasaway sa imo palibot. Kinanglan lang pero Capricorn kon kapoy kinanglan magpahuway gid, ha? Hindi pag-abusuhi ang imo ikaayong lawas. 36, 33, 27 kag 41, electric blue is your lucky color. Aquarius, yung mga Aquarius naman Enero 20 to Pebrero 18, tungod nga honest ka sa imo tax declaration, suno sa imo horoscope, magabaton ikaw sang reward. Kag tungod sang imo na nga ginahimo, madamong imo maimpluwensyahan. Masunod man sila sa ginahimo mo. Aquarius, masuwati nga mga numero 3248, Justice Shati kag 55. Honey, yellow is your lucky color. Pisces,
Pisces, Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Ang mga Pisces naman ba, mangin happy sila kay nga matuman ng ila sini mga wish, mga gidyatawi nga wish. Bisan isa lang sa mga wish ninyo kung matuman, makabatya gagid kalipay, di ba? So, amo ina ang mga Aquarius karon nga adlaw. May plano kang magpundar sa kung ano nga bagay, either business o kung ano man, umpisahin na, basta planado na ang tanan. Ina man ang imo horoscope karon iyang adlaw. 26, 32, 46 kag 12 mga maswerte ninyo nga mga numero. Scarlet red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman Marso 21, tubtub Abril 19. Ari na gido, ari pagid, Aries ang imo horoscope ha. Abi kaayuha ang imo kabuhi base sa imo ginahandom. Base sa imo ginaplano, bot silingon sa imo ginaplano para sa imo kabuhi, sa imo manhandom kun ano, kagay ara o may ara kaya choice sa ginatawag realidad sa imo kaugalingon. So nakadepende sa imo ang pagdesisyon. Pilia ang desisyon nga makahatag kalipay sa imo. 12, 31, 52 kag 15 ang mga maswerte mo nga numero. Ice blue is your lucky color. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman Abril 20 tugtog Mayo 20. Ba mabatyagan mo karon nga adlaw, mabatyagan mo gid karon nga adlaw ya Taurus ang imo pagkaginikanan, either amay ka man or iloy ka man. Pero antes sina ari ayo antes man sina ang may ginapangluyagan ka sa mga ano, ang sa mga sa mga singles nga mga Taurus. Sa mga singles kung may ginapangluyagan ka or may boyfriend ka, may boyfriend ka man, siguraduhon mo gid kung kamugid bala ang para sa isa kag isa o kung hindi. Kung nagakabagay ka mo bala nga mangin ginikanan, mangin kabagay ka bala nga mangin iloy para sa imo kabataan or mangin amay sa imo pamilya sa palaabuton, abit pamangkutang imo kaugalingon. Kay nga basi kung maghagay ka man lang inantos iya Taurus, ka maghagay mag-inugtas suno sa imo horoscope, hindi na lang paamo ka na. 38, just 6, 26 kag 45 mga maswerte mga numero. Carrot orange is your lucky color. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini, maka-eksperyensya kay subong adlaw sang ginatawag kalipay ba? Kay nga may mag-aabot iya, may mag-met ikaw nga mabinuligon nga tao, makilala mo karon nga adlaw. Kag abi nimo malabot mo man ang handom mo. Ina kung paninghuaan mo man. Dus kung sa bagay, doon nalabot mo naman ang tanan. Gemini, maswerte mo nga mga numero 26, 35, 16, kay 42. Shocking pink is your lucky color. Sa iluhay na ton, kag diretsyon, ang zodiac sign nga Cancer. Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, Cancer. Ang imo na andan nga pamaagi sa imo relasyon sa karon, bilang abi nobya or nobyo or sa mga mag-asawa man, gamiton mo ina sa kaayuhan kag i-share mo sa nakit-an mo nga nagakinahanglan man sang imo iyang advice. Kinahanglan nila na kay nakita mo nga do kagamo sang ila sa relasyon, wala sang malain sa pagpaambit sina na basi pa lang dira man ma-develop ang mga maayo sa ila sa relasyon. Isa pa, Cancer, sunod sa imo horoscope, halungan mo ang imo ikaayong lawas. Justice Shati 33, 45, kag 36, mga maswati ninyo nga numero. Tangerine is your lucky color. Yes, Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23, tubtub Agosto 22, madiscover o madiskubrihan mo iyang pamaagi nga makatag sa imo solusyon na hanungod sa isyo para sa imo ikaayong lawas. Oy, disiplina man ang kaugalingon mo, himua ina, kag sundon mo kung anong advice ang imo doktor sa imo. Leo, Justice Shati 22, 32, kag 46, dollar green is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, Virgo, Agosto 23, tubtob Septyembre 23. May makilala ikaw nga grupo, supportive nga klase sang grupo,
nga makabulig sa imo para nga ma-achieve mo ang imo sini goal. Nami maswerte mo nga numero Virgo 42, 12, 30 kag 27. Dollar Queen is your lucky color. Ang mga Libra naman, yes, Libra, Setyembre 24 tubtub Oktubre 22. Aha, madamo ikaw sa makaupod nga tawo o kon katubo-tubo mo man nga mga pasaway karon nga adlaw. Mga pasaway, mga sunluganon, pa siguraduhan lang sa kaugalingon mo iya Libra nga damo ka balon sa imo bulsa o sa imo kaugalingon. Damo ka balon nga pasensya. Kinahanglan ang imo pasensya subong an ending para hindi ka mangutos kay lipot ka pasensya. Jesus Jati 28, 32, kag 56, mga maswati mga numero. Scarlet Red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio naman itaw, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Sa mga Scorpio, para mahibaluan mo ang matudtod or ang tunay sa fake, kinanuntunan mo subong ang mga pamaagi kung paano mo ina mahibaluan. Isa pagid, ikaayong lawas, kinahanglan, Scorpio, pabaskugon mo ang imo immune system. Mga maswati mo naman nga mga numero Scorpio 27, 43, 35, kag 12. Ivory white is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman na tao Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Yes, Sagittarius. Magabaton ikaw sang isa ka pasidungog sa isa man ka event nga imo ginintrahan. Di mabatyagan mo kalipay subong Kon may mabayton ikaw nga premyo, ipaambit mo man sa iban. Mas wati mo nga mga numero 15, 26, 35, kag 45. Cinnamon brown is your lucky color. Nabatian nato ng itong text sa zodiac sign man para sa itong text sa horoscope para maniya karon nga adlaw. Huwebes, Disyembre 29, tuig 2021. Wibes kini mo Tita Wilma kay Miyerkules pa lang subong. Mata mo bala mo klat. Okay, sa siningabahin opyanay ninyo si Tita Wilma para sa pagpangamuyo sang orasyo Emperata baitok sa COVID-19. Orasyo Emperata baitok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa amon kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaas sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan.
kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pagulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa siningtion sang krisis, kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang nagadangop kami o mahal nga Iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kag bulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Okay, ito na na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Pagpapod kay Tita Wilma sa pagpangamuyo, kay tiuna sa atong sinipagpalam sa itong pagpangilagad sa This Is My Life karon nga adlaw. Ang ito naman Bible verse of the day nga ibilin sa inyo halin sa Matthew chapter 5 verse 9. Blessed are the peacemakers, for they will be called children of God. So salamat kag standby sa mga mga drama, mensahe sang paghigugma. Buwas na naman kita magaupdinay. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,